balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon yari kita sa Miyerkules nga pagpangalagad pitsa 9 sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta kamo sa sining Udto? Kabayon tanga okay lang kamo sa siring inadlaw. Wala lang sang sablag mga kaaksyon. Ikaduhang adlaw subong mga kaaksyon sa salyada sang mga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente kag senador. Galinumbayag na halin pa kay nasang aga sa second day mga kaaksyon. Kay kahapon nag-umpisa sila sa ila sining mga rally protesta sa pilang ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan Oxlang kita sining mga inuras kabayonta nga okay lang kita kag nakatimo-timo na sa pagpanyaga mga kaaksyon. Muning mahayo ko nakapanyaga na mo kay ti mahulat-hulat ka naman sang imo sining nga panyapon karon. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, kamusta kamo ya mga kaaksyon amon sa Kanginan, Kalakipman sa Oriental side. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakipman nga ginakamusta tang mga kaaksyon nato na dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan ni Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining aton sining palatuntunan sa aksyon BBB. Karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo sining aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita
balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad unahunta karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial. Balita ni Aksyon na Marlon Hinovia kapin sa 3,000 ka mga negrense target nga mabakunahan sa ikatatlong National Vaccination Days sa buwas nga adlaw. Balita ni Aksyon na Dale Salazar ni may kang tanan sa gin-renovate nga Granada Public Market na talana nga i-turn over sang barangay sa Barangay Granada. Muna siya i-turn over sa barangay. Kag peace covenant signing sa mga kandidato sa syudad sa Bacolod ipagi sa virtual buwas nga adlaw. Nga virtual, no? Hindi sila magtamparanay ni. Dong iban nga mga lugar ya daw face to face naman pero may ara sa gyapon nga ipatuman nga kuan nga mga health protocol da naka face mask tapos social distancing nga ipatigayon yung virtual na ano niya binata-bata nga klase ka pinarmahanay ni. Hindi sila magatubangayaw. Gayuhom lang kita. Samtang barangay Kagawad arestado matapos ka nagpalupok sang armas lutang sa Caliban na Morsya. Kag sa balita naman sa special assignment balita ni Aksyon Arta Ihupon sa Neco Union nagalaom sang positibong resulta sang ilang meeting kaupod kay Secretary Belio sang Dole sa palabuton nga Lunes. Sa balita sa patrol mga kaaksyon, 150,000 nga balor sang pagkabutang na sunog sa barangay 39. Sa balita naman sa aton sining mga out of town reporters maki-update ta karon sa banwa sang Ibi Magalona. Ini may kantanan sa isa ka bangkay bilang nga nasulod sa sako na sapuan sa Ibi Magalona, biktima ginapatihan nga ginsalvage. Tigiway pa ni makilalaan, ambot ko na kilalaan na niyo kung wala pa ang report kaina sa ngaga ni Aksyon Alvin Graba. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mag-isayod ta karon dugay-dugay mga kaaksyon sa aton sining report gikan kay Aksyon Arlo Ticar kag sa syudad naman sang Sagay. 4 ka mga mangingisda arestado bangod sa illegal fishing, motorbangka kag mga kagamitan na konfiskar. Kag sa area naman sa unang distrito sang probinsya, upod kay Aksyon Elson Patiño, kaso nga pagbayular sang Republic Act 9165, ginapreparar na sa 3 ka mga suspect karon nga adlaw. Sa balita nasyonal, suspect sa death threat kay BBM ho, nagsungka na kuno. Anay mga rebeldigin konfirma nga kabahin sang CPP, NPA, NDF ang Makabayan Block. Kag kalakip man ang stiff sanction so kung mabugat nga penalidad ipapanaog sa mga kandidato kag supporters nga magalapas sa campaign rolls suno sa DILG. Kag kapulisan may person of interest na kuno sa angot sa pagkadula sang 26 ka mga manugbulang sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat.
bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, pataktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:06 ng oras, mga detalye sini karon ng dugay-dugay mahina ang kalaban mga kaaksyon. Sige, samtang raga pamati na kamudre sa aton sini nga pagwaragwag, i-share lang kag i-like sa aton sini nga programa. I-likes lang kag i-share plus ang inyo sini nga mga mensahe kay tirahon tay na dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, Pebrero 9, tuig 2022 mga kaaksyon. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 31 kag 26, liwat 31 and 26. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto. Tol, yung tabi refresh to, i-refresh be, ikuan be, kay doga pilit sao, doga pakiwi ko diyaw. Ara na to, okay na to. Ayo, do hindi mo maintindihan ang itsura niya. Oh, may lang pagpamati sa kay Alex Montesa, sa kay Rochelle Fulencio Susana, Barrio Garay, kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon sa kay Rochelle Evangelista, Idilaos, Isagani Baldovi, and Edmar Kilitar, Emily Hindrala, kay Gigi Snok. May lang pagpamati, Gigi Snok. And sa kay Rochelle Fulencio Susana, Ricky Makiling Lacson, si kay Ann Alonio Istonalo, kay Orario Peter John, kay Jocelyn Libon Dispoho, Liberty Binitin Obaldo, Nonoy Panerio, Pamela Inuhada Amante, may lang pag-monitor. Likewise kay Melchorita Ferrer, kay Ralph John Berinia, Ricardo Jr. G. Balinas, Freddy Porras, no? And likewise kay Nunoy Panerio, ari naman, si Madam Vergie San Antonio Olpenda, Maria Victoria Paredes Ngo, and Niepes A. Jasmine, salamat gid, no? Isagan ni Baldovi ara naman, no? Idmar Kilitar, ara naman si Ann Alonio Istolano, ara naman siya. Gamonitor na siya subong. Si Freddy Porras, Jezreel G. Sol, Jamel D. Florendo, and Janilo Sansino. May lang pagpamati. Likewise kay Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pag-monitor. Shout out lang kuno sa mga taga-Aquadrips dira, no? Halin sa kay Madam Sugar Spices Alba Honeybee. Mr. Millie Oligo, salamat gid. Kay Ros Plaque, may lang pag-monitor. Likewise kay Josephine Rice, Josephine B. Rice, salamat gid. Kativer, si Kairos Plaki, gatamyaw lang kay Madam Georgia Gargasiran, kag Mel Alamilio. And Elvira Hilogo, listening from Charito Heights, Barangay Granada, Idilaos, kag Nanay Isabel, Pamela Inuhada Amante, sa Barangay Yaw-Yaw, Moises Padillane. Salamat gid Pamela Inuhada Amante. Likewise sa kay Jolie Militado Patrimonio, malang pag-monitor. And sa kay Nonoy Panerio, malang pag-monitor. Nagapamati sila subong. Thank you gid Noy Panerio, no? Sa kay Vivian Mungkal, salamat gid babe. Babe. Kamustas Vivian Mungkal man. Lorna Dilhin siya, may lang pagpamati, and Janelo Sansino, no? May lang
monitor. Likewise kay Homa Lumina, may lang nga pagpamati. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapin lang ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Rex Canto kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad mga ka-aksyon Alvin Graba standby sa patrol no live extension coffee mix anay kita. Sa kay aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita kapin sa 150,000 nga balor sang pagkabutanghon na sunog sa barangay 39 kagabi. Kay sino ni mga puluyan yaring kaundan sa report ni aksyon Alvin Graba. Sa patrol, aksyon Alvin. Aksyon Rex liwat nga ginabalikan ni SFO to John Stewart Mondido, ang Chief Arson Investigator sa Bureau of Fire Protection diri sa syudad sa Bacolod. Ang lugar sa sunog kagabi sa Purok Katiling Bandos, Barangay 39 diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Mondido sa karon hindi pa matubod ni sa Bureau of Fire kung ang gintunaan sa sunog apang na-identify sa mga bumbero ang balay nga ginampisan sa sunog kag ini nag-umpisa sa puluyan ni Larry Fernandez. Dugang pagid diri ni Mondido Action Rex, bali apat totally damage kag nagdangat sa 150,000 ka pesos ang naging kahalitan sa kalayo. Hindi na yung dampida sa barangay 39 man? Purok Katiling Bandos, Barangay 39 Action Rex. Diin ang sunog nasang nasilingtan na nag-umpisa abi sa puluyan ni Fernandez kag naglaton man aksyon na Rex sa puluyan ni Sonny Ablero. Sonny Ablero, Edwin Famoso kag Juniper Mahilom. Amaning apat action Rex ang totally damage kag duhaman ang partial, which is amoni ang puluyan ni Claudio Villarreal Jr. kag ni Roger Fondales. Nagdangat o kung naglabot man sa tunga sa oras ang pagpakiga-away sa mga bombero sa sining kalayo nga natabo kagabi action Rex sa diin ang ining sunog kay Mondido naglabot man sa second alarm. Ari ang pahayag ni SFO. Kay sino to ganay balay naglasunog to aksyon Alvin? Unang balay kay Fernandez. Larry Fernandez. Larry. Oo, tapos naglapta sa balay ni Sonny Ablero. Sonny Ablero. Oo. Tapos Edwin Famoso kag ni Juniper Mahilom. Amo ning apat action Rex. Totally burn ni? Totally damaged kiniya, totally burn. Ang mga puloy ani, mga lunsay himo sa light materials. Nag-partial o kana partial damage man ang puluyan diri action Rex ni Claudio Villarreal Jr. kag ni Roger Fondales. So matotal anom action Rex ang apektado sang sining sunog. Ari ang pahayag ni SFO2 Mondido. May apat kita ka total damage sa houses tapos 2 ka partially damage.
structures. Sa initial, ano ang pila ang cost sang sunog, sir? Initial estimated damage na isara sa 150,000 more or less. Ang cost sang damage sa karon, sir, kamusta? Ang cause of fire ato is pending pa man kita, sir. Ari pa kita sa sin ongoing pa ating investigation. Diin nag-umpisa ang kalayo, sir? Initial na yan ay ang ay sa residence ni Fernando Fernandez or sa residence na ginahimo boarding house ni Ma'am Son Ablero. Ang balay naglato ni sa balay sa mga mahilom, tapos sa mga pamuso kag Fernandez, tapos sa partial damage man ang balay ni Claudio Villarreal Jr. kag ni Rod Bundales. Kasi may mga panugyang kamon sa ato sila mga kauturan para makapangaman man sila, especially mapalayo sila sa sunog, sir. Kung biya kita sa ato pa ni malay i-secure nato na ato ng mga lutuan nato kung matapaigit na nato mga baga. Pag gisima na ato nga electrical equipment kung nato ginagamit, unplug na lang ginaton mas tayo. Na Rex, kabayan gid lamang ini isang pahayag niya sa O2 Mundido kag nalakip na ang iya sining panawagan. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. By the way, may press conference no ganito oras to sa NPC? Alas 2 karon Aksyon na Rex. Okay. Oo, magpatigayon sa press conference ang Negros Power Watch led by sa Aksyon na Rex, no? Sino? Si Sir Winnie Sancho. Negros Power Watch. Yes, sir. Upod ang iban pa sining mga kaupdanan alas 2. Angot diriin naman sa isyu sa kuryente. Dugay-dugay, maibaluan tani. Aksyon na Rex kay magapadulong man kita dito. Report gikan sa patrol again ini si Aksyon Alvin Graba. Mga aksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon ra! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol mga kaaksyon. Na batian naton kag gining balita ni Aksyon Alvin Graba ginadulong sa inyo sa kalwan sang live Baligid lang kay sa Iluhanta na isang magkadali ang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa Banwa sang Ibi Magalona kung ano tong latest nga report, no? Ini may kang tanan sa isa ka bangkay na sapuan kay nato more or less mga 5:30 to 6 sa highway blasang Barangay San Jose, no? Ang bangkay tinasulod sa sako, posible ginwigit lang sa lugar. Hindi taga dito kay wala sang claimant. Tambot kung nakilala na ining biktima sang ginaligar pag salvage. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo. Action Rex, mga tak na alas 5:40 kaina sang aga, isa ka bangkay nga nasulod sa sako ang nasapuan ini sang isa ka persona nga ginkilala sa kay Judy Bernal Ihabonita nga kung sa diin ang nasambit nga persona amo ang nagpahibalo sa makatapos sang Ibi Magalona Police kag sang rescue team pati sa ilan akita samtang inisya kaupod sang iya sini nga abyan ang nagalakat-lakat dira sa may National Highway sang Barangay Tabigi, Banwa sang Ibi Magalona. Base sa investigasyon sang Ibi Magalona Police, wala pa makilalaan ang nasambit nga biktima bangod wala ini sang identification card nga nakuha nagikan sa iya apang ang biktima
suno sa report nagpangidaron ini sang 35 tubtob 40 anyos kaga nagasuksok ini sang isa ka blue short nga may panglawason nga slim kag may na tato sa natuo nga bahin sang iya sini nga paa nga rose and spider web kag sa nawala nga paa may ara nakasulat nga Idol T. Ang nasambit nga persona ang nakaangkon ini sang hematoma sa natuo nga tiil kaga pilas tugas sang pagluthang sa naubos nga parte sa nga nalikod nga bahin sang iya sini nga lawas nga ginapatihan ang nasambit nga biktima ini sang isa ka salvage kag ginbidin lamang sa nasambit nga lugar samtang sa karon padayon pa Action Rex ang pagpangusisa kag pag-imbestigar sa makatapo sang IBI Magalona Municipal Police Station. Report kagikan sa Banwa sang IBI Magalona. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Arlo Ticar, balita gikan sa Bacolod o kon sa Banwa sang IBI Magalona, mga kaaksyon o sa mga nagapangit. Una sa tamang serbisyo. Magdontang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center gin-renovate nga Granada Public Market na talanang nga i-turnover ho sa Barangay Granada. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kauda sa report ni Aksyon na Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex, pwede na nga ma-turn over ang proyekto dira sa may Barangay Granada. Ang ila sinibag ko gin-renovate kag gin-rehabilitate nga Granada Public Cemetery. Malapit gid lamang dira sa may Barangay Hall, Action Rex ng Barangay Granada. Supposed to be according kay punong barangay, Alfred Talimudaw Jr., sinigkuntani nga Sabado Action Rex sa Feb 12, 2022 i-turn over no ang ini nga proyekto kag inaugurate pero ini ang ginpaisol bangod hindi available ang schedule ni Congressman Greg Gasataya kag niabang lingkod Representative Stephen Paduan Action Rex. So according kay Talibuda, posible ma-delay siya by 1 week no kag ila pa karon gina-finalize sa gina-check man ang schedule sa mga official no nga magatambong sa sininga kahiwatan. According kay Talimudaw, ini pa lamang ang phase 1 sa implementation sang sininga proyekto. Isa ka single-story nga building nga nagabalor sang 13.4 million pesos Action Rex kag possibly by next. Nautod ka? O, dali lang kay balikan ta si Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kay nautod ang iya sining linya. Ara na siya. Daligid lang no kay gina-connecta pa ini may kang tanan sa gin-renovate lang Granada Public Market pwede na nga magamit pero ito turnover pa ina sa Barangay Granada sa idalom kag iga turnover ini kon yara si Congressman Greg Gasataya. Action Dale. Yes, Action Rex. Sa na-mention ta na, according kay Kapitan Talimudaw, phase 1 pa lamang ang implementation sa sininga proyekto Action Rex. Single story pa lang karon. Nagabalaro na siya sang 13.4 million pesos. Kaya according sa iya, hopefully, possibly by next year, mayroon sa mga additional funds para sa ikaduwa nga panalgana
sang sining nga public market action na Rex, no? Sa karon, nagapabilin sa gihapon dira sa may Hetsa Nova Street ining mga masobra na benta ka mga public market vendors sa Granada kay temporarily dira sila ginbuta action Rex samtang ginapatigayon ang construction sang sining nga proyekto. Ang Barangay Granada Council magahimo man sang guidelines kag policy kung ano ang mga requirement nga pwede isubmit sa mga luyag mag-apply para maka-avail sa pwesto. Pero according kay Kap Talimudaw, priority action Rex ang mayroon sa mga existing dira nga mga pwesto antes pa man nga ginsuguran ang ini nga proyekto. Aring tingog ani punong barangay Alfredo Talimudaw Jr. We are planning nga i-inaugurate ni Sitani sa Baritra sa Sabado. Pero kasi si Congreso hindi available ang schedule, itong perhaps, feeling ko i-move naman siguro maybe in a week time. Pero 100% completed na hindi gagali ka. May ara kami style na gid nga daw nakadlisa. Nakadlisa sa loko pa ano wala ang may kulang. Pero definitely ma-turnover na siya this February. Mga more or less, pila ka vendors ka ang maka-benefits yun eh? Sinuhaon, gumigyan ako motivate, no? Ang mga harap nila sa buwa. Hindi lang ko anay kahatagpuan kay Bakit Blakon. Ang tao would like that. Okay. Pero may mga regulations ka mukha nga i-add dira sa pag-open? We will be facing a committee as a whole to identify who are the beneficiaries, what are the requirements para maka-avail ng bloke, and then as much as possible, i-accommodar tauna o na priority ang mga may existing na bloke na nag-damage the rate. Ang sunaraks na patian ang tingog ni Punong Barangay Alfredo Talimudaw Jr. nga lubos gid ang pagpasalamat sa mga naghatag sa sininga proyekto ni Rex para matigayon amin nga proyekto para man dira mag-boost man ang local economy sang Barangay Granada. Balita dikan sa Bacolod City Hall ang kaaktonyo Akson Day Taladar mga kaakton kading ka man sa Pinas labuton ka sang awon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Akson. Sa Bacolod Akson Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga ka-aksyon ta dali gid lang Aksyon Marlon Hinovia standby anay sa balita. Ini gina-rekomendar ta Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
ang work Balita ni Aksyon na Marlon Hinovia kapin sa 3,000 ka mga negrense target nga mabakunahan sa ikatatlong National Vaccination Days. Buwas nga adlaw ka gobyerno probinsyal may bugas nga ihatag sa mga gusto magpabakuna sa syudad sang Bago. Bago baylo bakuna baylo bugas ba? Sa Kabangkalan kag Kawayan buwas nga adlaw mga kaaksyon. Yaring kaudan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Liwat naman kami kinabasako ang vaccination teams sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Kung mag-upod pa rin sila sa pati ngayon nga ikatatlong wave sa natawag nga bayanihan bakunahan. Amon sa ikatatlo ng hugada ang National Vaccination Day sa Bogos nga pusod sang Pilipinas. Mayara sang tatlo ka mga lugar nga padalaan sang vaccination teams halin sa Provincial Health Office. Una, siling ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Una nga team padala sa syudad sang Bago. Ay kaduwa dito sa may syudad sang Kabangkalan. Ay katatlo, ipadala sa mga ipanwasang Kawayan. Kay man sa Kawayan buwas sa aga, magapadulong dito personal si Governor Bong Lacson para nga magpanagtag sang ayuda sa mga nagkalabiktima ko na halitan sang Bagyo Odette. So ang hatagan sang ayuda, siguro ang target na katunga sina sa ilada, ang target nga mabakunahan, no? Kung nga bago kagkabangalan, hambal ni Diaz, tangod kon target o kon rate ang paghahambalan sa vaccination dere sa Negros Occidental, ang bago kagkabangalan ang kalakip sa mga medyo mayara sang nubo nga rate dutay ang mga residente nila nga nabakunahan dera sa Northern Negros tejo man ang syudad sang San Carlos. Ang good news kay ang sinuman nga magpabakuna buwas nga adlaw ang Magna Diaz, mayara sang mando si Gov Lacson nga hatagan sang tag 2 ka kilo nga bugas, no? Tag 2 kilo nga bugas ang sinuman nga magpabakuna buwas nga adlaw bilang gamay nga pag-appreciate sang ilan sa nga panawagan sa gobyerno provincial nga magpabakuna na kontra COVID-19. Yari sa Atty. Diaz Agotsali. So we are hoping that our team for Bago and Kabangkalan can inoculate at least 1,000 individuals tomorrow. Appreciation sa mga ma-intragwa sa aton nga NVD3. Si Gov has also directed me to send rice, no? Ang tanan nga pa-inoculate sa aton sa PHO, tigaan tag 2 ka kilo nga bugas para pagpakita sa appreciation sa ilang mag-operate sa ating programa. Of course, tomorrow we will also be in Kawayan where there are 5 clusters na mangnagtag naman si Gov, no, with all our provincial team sang ayuda naman, no, from the province sa mga Bagyo Odette victims. We will be giving out 6 GI corrugated sheets, no, and then food packs, and then mayara makita banana gapon nga 5,000 ka seedlings, no, that will be distributed to about 3,979 nga mga beneficiaries sa aton nga paghahatag sa aton ayuda buwas. Inang 5 ka clusters kayan bono ni Diaz mosalingon dira na ang distribution area, dira na ang venue sa tagtaganay sa ayuda. Ang 5, nahamtang una, Gilhungan High School Covered Court. Ikaduwa sa Piling Elementary School Covered Court. Ikatatlo, Isyo Covered Court. Amoning mga distribution area, nakatuan personal boss ni Gov Lacson. Sa 5 ka clusters, 3 ka mga clusters ang patulungan personal sa gobernador. Yang ika-4, Tuyom Covered Court. Ay kalima, sa Bulata Covered Court. So 3,939 ang target nga mahatagan sa ayuda. Pag sa 3,939 ang katunga sa niya mo ng target nga mapakunahan. Bago City target mapakunahan 1,000 man sa Kabangkalan. So kung malapot inataran,
Asoro-sobraman 3,000 kon malapit 4,000 mapakunahan buwas nga adlaw. Isingit ko lang ang tingog ni Gov Lacson sa mga aga sa amo sa nga interview kay ginmuno yadi ang target bala sa Negros Occidental, target population nga mapakunahan kay ginlain naman sang Department of Health lang target. Di una nga target 70% population, so maka ginimo 80% population. Kambal di Gov ang target nga 70% nga kuntani subong nga bulan sang Pebrero malapot ni silinga daw mabalubudlay. Hambalya ang 70% ginimo 80% no. Kuntani ang target na 1.8 million lang. Di mag 80% mahimo na sa nga 2 million ang population target nga mapakunahan. Bal ni Gov, tinguan lang basi bulan sa Marso, malapot man yung panibag-o nga target. Kaya ang ining ginatawag nga herd immunity, gindula na nga tinaga sa Department of Health. Kundi, ang gamiton nila sa nga tinaga, imbes nga herd immunity, population protection. Muna. Kung ni, kay ang 70%, kung tani mo itong herd immunity, kung mo agad increase 80% ka target, indulang herd immunity, pag 80% ginbuslan sa ginatawag nga population protection. Yari si Gov Lacson ang otsali. As I said earlier also that we'll try our best, but it could be a photo finish. But I would like to inform you that the numbers have increased already. It's not anymore 70%, it's 80% of the population. So definitely we cannot, and I don't think they call it already, they don't call it now herd population protection na lang, no? Obviously it's not, we are not immune to COVID pa rin. So, because the numbers has been increased, definitely we will not reach the new target. That's mga 2 million na. Si Governor Paul Lacson, ang kaaksulokikan sa Kapitolyo Lacson, Marlon Hinubaya, mga kaakson sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Dagang salamat Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyong balita inyo na batian. Wala lamang madugay. No? San bayanay sa report ni Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Eric Magbanwa, kagangato sila nga mga out-of-town reporters, mga kaaksyon. O yung DSWD sa Dakbanwa sang Silay, ang City Social Welfare and Development mga kaaksyon sa Dakbanwa sang Silay, ang nagapaaksyon gido, ginabasahon ko lang ni Guro, Madam Soraya Lida, officer in charge sang CSWDO sa Dakbanwa sang Silay, ginapaksyonan ang ginikanan sang lapsag nga babaye, maitom ang buhok kag mata, maputi ang panit kag madabong ang balahibo sa mga tiil kag kamot. Ini siyang ginaligar, ginbilin sa sagwa sang isa ka balay sa Senator Jose C. Lacson Street, Barangay 5, Silay City, sang Disyembre 6, tuig 2021, mga alas 5 sang aga, no? Kung sino man na may ihibalo sini, kag nakabati sini, palihog lang kadto, o kundi gani magpakigangot sa opisina sang DSWD sa Dakbanwa sang Silay. Kundi gani magtawag lang sa telephone number 495-2483. Mga kaakson, pagkitaon lang si Ma'am Soraya Lida, officer in charge sang CSWDO sa Dakbanwa sang Silay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang, may tisiko lang blang imo sining lawas ang vitamin C. Mga kaakson, dre kita sa may TC, alkaline base nga vitamin C, tumaron ta adlaw-adlaw. Dapat permi nga mangin mabaskog ang ato sining immune system, ang bugos nga pamilya.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga Nasa tamang serbisyo. Malakay Finance Ayos, sige manamyaw tanay. Kay Alin Kamatso, base ang nasapuan nga bangkay sa Ibi Magalona, amuna ang lalaki nga ginabdak sa Bago City. Gali ka. Pero daway pa man under investigation pa man to, sir, kay wala sang pamilya mo. Way sang pamilya nga nagkadto pa dito, lang taon na karon kun anong latest nga report sang Ibi Magalona PNP. Kay sa report ni Action Arlo gani, way pa sang identity. No? Salamat gid Sir Alin Kamatso. Patrick Makalipsay, may lang nga pagpamati, Sir Patrick Makalipsay dira sa GCT Glass. Okay, sige, la Carlota. Sa kay Leo Gardose, may lang nga pag-monitor, pamati sa imo live, Panyaga Taxon Rex. Salamat gid Leo Gardose. And Donald Kabasag, Melvin Finyafil, salamat gid. Merna Palomar Carbajosa, salamat gid Merna Palomar Carbajosa. At iya Kimeriman, Michael J.R. Ambong, dira sa San Juan Binalbagan. No? Dino Alik from Hinigaran, salamat gid Dino Alik. Maria Leia Marabayles Banaglorioso, salamat gid monitoring sa Camilla Bacolod South, Barangay Tangob. Madam Rosalind, Madam Virginia San Antonio Penda, ga-shoot out lang sa anak niya, si Rosalind Bison, kag sa iya pamilya sa Calatrava. Thank you, gid Madam Virginia San Antonio Penda. Rofino Era Gabino, salamat gid Rofino Era Gabino. From Barangay Handumanan. Connie Laparan, from DSB Pandanon. Thank you, gid Connie. And Barrio Garay, kag kay Dodds Logarta, sang happy birthday. Happy birthday sa imo Dodds Logarta, no? Gasaulog sang iya kadlawan subong adlaw. Thank you gid dalin sa kay Barrio Garay, no? And Liberty Benito Nobaldo, may lang nga pamati dira sa East Home 4 Mansilingan, no? Lenila Tarosan sa corner Gatoslawa, San Sebastian ga monitor man. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad, Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 4 ng aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Central, o kung sa Special Assignment Central Negros Cooperative o kung sa Co-Union ho, nagalaom sang positibo nga resulta sang ilang meeting upod kay Secretary Bellio sang doli sa palabuton nga Lunes. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Ginalaw man Aksyon Rex ang sanay ko union na mangin favorable sa ilang hanay ang mangin resulta sa meeting yung tanan sa parabuton nga Lunes upod mismo ka sa tiglikon no sa Department of Labor and Employment nga si Secretary Bellio nasunod diri sa kay Stephanie Montaner ilang ginalauman nga sa rin ang parawagan kag ang hinyo sa union nga maimplementar ang ginlagdaan na kasugtanan no, sa CBA mapatuman bangod man sang ila sini parawagan kag demanda nga maluntuman amo ni siya ang nagtulod sa ilang kuntani magpatigayon sa strike. Sa karon Aksyon Rex nagbalik sila temporarily status quo, balik sila sa trabaho kag ginapasalamatan naman na although sa mga nagkaranamo nga hindi pagintindihan ay sa management kag sa ilang bahin nga mga employees union wala man problema, wala man pressure nagapabilin nga daw mayo malang relasyon nila sa sunod sa sunay ko while nagatrabaho. Yari nga parayag di Montaner ang sini. I-expect naman sir nga may makasolusyon sa mga problema na sa galing sa disputes implementation sa CBA. Back to work idi ang tanan ang mga members ninyo. Yes sir, status quo kod back to work kami. Why man ma'am sang mga daw pressure sa part ninyo, daw why man problema abe? Wala man sir daw, okay man lang daw, natural daw amo lang siya gyapon nga before nga nag-start nga nag-grievance kami daw amo lang gyapon. Kami sir ga patigi kami sir nga madaog kami kay pinapirmahan na sir ang CBA sa implementation naman lang sir mo. Aksyon at Tayhupon mag-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kay Aksyon Art Tayhupon. Kaduantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Inimay kang tanan sa Barangay Kagawad, arestado matapos nga nagpalupok sang armas luthang sini sa Caliban, Murcia. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa Nukpo, Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ginahanda na sang mga kapulisan sa idalom sa Murcia Police Station ining 3 ka kaso patok diri kay Roger Orense ang Barangay Kagawad sang Barangay Abu-Abu Banwa sa Murcia ini matapos ka nagpalupok sang iya sining armas alas 11 pasado ka gabi sa Barangay Caliban sa Banwa sa Murcia. Sunod diri kay Police Lieutenant Frankie Pasyente kinaligar nga nakainom ining si Kagawad sang nagpadulong sa Bikers Cafe nga ginapanag-iyahan sa tagreklamo nga si Jeffrey Apurado. Dugang pagida diri ni Pasyente dala ni Orense ang iya sining 12 gauge shotgun kag wala sang ano pagid nga rason Aksyon Rex nagpalupok ni siya kag naigo man ang motorsiklo sang tag reklamo.
Nawadog ang pagida diri ni pasyente kag base man sa aligasyon ni apurado nga ang pagpalupok aksyon na Rex ni Orense nakatuga man sang hadlok sang minor de edad nga bata abisang tagreklamo kay dira man sila nagatener aksyon na Rex. Kagagilayon nga ginapadulungan sang mga kapulisan ining lugar sang insidente sa diin nakuha diri ang isa ka empty shell sang 12 gauge shotgun apang wala na dito si Orense. That is why sa follow-up operation man sang mga kapulisan upod na diri si Police Corporal Brin Laquinyon ginkadtoan gid ang balay ni Orense kag dito positibo aksyon na Rex nga gintudlo sang tagreklamo ining si Orense nga amo mismo ang nagpalupok sa tubang mismo sang ila sining nga puluyan kag rason nga ini siya ang ginaresto. Pero pag-aresto sa aksyon Rex wala na ang armas nga 12 gauge shotgun, only positibo galing ginatudlo sang tagreklamo nga Ano tong 12 gauge shotgun tong bali-bali? Ano ni? Single shot? Single shot mangguro pero kay way na abi ang 12 way gauge na makita. shotgun way na nakita Ang na bala si lang Rex. na-recover to? Oo, ang bala lang ang na-recover. And that is why Kaya ano kung ang bal ni Kagawad? i-check tani aksyon na Rex kay ara man sa sulod sa nga prisuhan nining si Kagawad kag ara sa custodial facility abi pero ginapahayag man na diri action Rex ni Lieutenant Pasyente ti tatlo gid ka kaso. Number 1 diri violation of RA 10591, violation sang Comelec gun ban kag damage to property. Ari ang porsyon gid lamang sang pahayag ni Frankie Pasyente. Kagawad Roger Orense, kumadto nito sa may Bikers Cafe. Na wala man siyang kunano na pag-abuto. Nagpalupok kag nego ini ang motor ni Jeffrey Apurado, Isal Moren. Pag-abot sa nato nga responding police officer na investigador ta, na-recover to ang isa ka official sa 12 gauge shotgun. And nga to suspect in follow-up to sa iya nga residensya, naputa rin sa tubang sa nga balay. Nagdito sa arrest na ato nga mga operating team. Apat ang armas niya wala rin sa Action Alvin? Aksyon na Rex sa kabahin lamang sa nga pahayag ni Lieutenant Pasyente. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa rin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Alvin Graba. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat Action Alvin Graba. Dalig lang kay may breaking news ang atong sining patrol. May flash report si Action Eden Abuso. Action Eden. Action na Rex, isa na naman ka aksidente nagluntad sa mga ugto. Diri sa may crossing gid Burgos, Lopesayna, lapit sibala sa may North Public Cemetery. Okay. Isa involved diri action na Rex, isa ka motorsiklo kag isa ka SUV, Toyota Fortuner. Ang involved diri sa motorsiklo babae, ini siya nga food panda rider. Mano gulong panigani guro sang iya sininga kuan nga order. Bali ang iya nga direksyon subong ang pa-shopping ni ang food panda driver. Amo man ang Fortuner, ang Fortuner sa lakyan halin sa may dito ulit na pa-shopping. Ari bala action Rex dali lang kaya ri si Manong nakita ni gid ang natabo no live sa Action Radio Bacolod. Ang motor pa di ini nga direksyon. Pakadto sa Santa Fe. Pakadto sa Santa Fe. Ang Fortuner. Pakadto pa shopping. Ito ano una na nakalusot. Ang nabunggo ang baye. Ang motor. Ang baye na bunggo sa lakyan. Kaya nagingagaw sa mga stoplight bala. Oo. Ang Fortuner na nagingagaw man masatakok. Kaya nagbumo. Okay. Ako sa Rex, actually, amo na di perme ang ginaris. Hapon nga na-notice naton nga diri nga stoplight, di ba dapat ya green, yellow, kag red? Diri ya green, tapos gulpi madula, papatay, gulpi ga red. Wala gapit sa yellow, that's why nga ang iban nga mga motorista nagalibog ang ulo kung stop na, kung go pa. Burgos, Lopesayna, ginaksyon na din. Yes,
Dirigid Action Rex Corner Burgos sa Lopasay na amo man ang going papanaog yung bala sa aton. Wala na yaga yellow, diretso na lang green, diretso na lang red. Makita kasubong ang kay Gasiyo ga aton sininga Facebook Live. Ang gupi sang Toyota Fortuner ari sa may kwan sa pertahan sang driver side. Pero kamusta ang babae ng motorcycle rider na? Medyo do nagadamo-damo gid ang kuan niya ang dugo sa ulo ko sa ilong bala. Kinabutangan na digani sang ice May first aid naman da? May ara na da? Wala pa nakaabot ang taga DRMO ari pa lang din nagabulig ang iban man nga food panda driver. Mga 20 minutes na di ko na Action Rex ang aksidente wala sa gyapon sang ambulansya ting ari lang di. Katong ambulance naman? Habot. Pero natawga naman ni sir. Natawga naman. Kini mga taga-bitaw naman Action Rex mo kay medyo traffic ang diri nga area tungod man sa aksidente kay ari kitidaan sa tunga sang dalan na kumba ining babae. Basi ito nagapamatid ang taga City Disaster Risk Reduction and Management Office kay ang ambulance na balaw lihog ta na pagwaan nyo dana hindi anay sali ka barikutot na. Amo gini ang kuan di Action Rex so kay grabe Kadamo sang ambulance na ang barangay Villamonte daw ay ambulance man na daw Villamonte man ang sakop da na bukat sa aton sini nga mga motorista avoid kumudidanay sa diri nga area kay do gid Action Rex bugat gid ang dalagan sang trapiko given nga ari di sa gyapon ang kuan ilong ning pilaso sang motorcycle rider ari na Action Rex may taga rescue na nga nag-abot para buligan sa so far Action Rex na conscious man ang aton sini nga victim kag ilang hibaloon tani karon Action Rex sa investigasyon man sa aton sini nga kapulisan ang sa sining aksidente nga nagluntat live diri sa gihapon sa ginsang-an sang Burgos Lopesay na para sa flash report Action Iganabo sa mga ka-action din ka man sa Pinas labuton ka sa gamon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa pagkolod Action Radio. Thank you, Action Ida Nabuso. May angot sa isa ka motor ho, nakabunggo sa isa ka POV dara sa Burgos Lopesay na. Ti ara na da subong ato sini nga team sa pag-rescue kag paghatag sang first aid sa driver, especially ning babaeng food panda rider. Amo ni siyang biktima or nabiktima sang sining aksidente mga ka-aksyon. Bantayan lang ninyo ang dugang sining mga information angot sini mga ka-aksyon. Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natuan ng balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa Peace Covenant signing sa mga kandidato sa syudad sang Bacolod. Ipagi kuno sa virtual buwas nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Huwag ka sa subok sa res kundi buwas kiguro, no? Ang signing. Siguro wag. Ayo di purma. Di mo kasi lingwan ta nga makayuhom na tas ini. Sige lang Yung boss, okay lang na. Ang signing yung boss. Ang signing, boss. Boss, kaya hindi subong. Okay. Hindi pa tayo yung subong. Hindi Ayo, pa. Ang intro mo daw kanami, pero sa uli mo kalain na. Ayo di purma. Dapat tolong mas ang isa ni sige yun. Sige na pala subong Merkulis pa lang. Ati buwas Webes buwas na ni Webes na yung ginayang Webes. Buto na yung Webes kan pa yung ganyan buwas ang signing. Kagang Martes pagid. Martes, Biyernes na yung pagid na. Hasta na to sa Biyernes. Kung wala Biyernes ati patay. Patay ko ya. Ayo. Sige lang Ay, importante nga may ara. Amugid na. Amugid ang live, no? No. That's live. Amugid na. Basta importante buhi,
None. Amo na lang klaro. Bisan nano pa da nga Wala. wala da. Basta importante buhi kag Buhi. nagapitik lang. Bala ka nga wala. Daw mayo gid ang mayara. Ayo di porma. Ayo. Kay Mr. Manuel Jan Ong Gran Sapal may lang nga pagpamati. Sir Manuel Jan Ong Gran Sapal. Oo. Mahigit na mamati. Na kay Engineer Arthur Normandino sa Puentibilia monitor da. sa Division Barangay Tacoling. Damo man heart ni Manuel Jan ba? Damo heart. Di ba? Ate Balintays din sa Guzmana mo. Kay Diding Aluamento. Alas Kay Gian Resisyo. Kay Toto Tan. Babada mo. Pag-monitor May imbitasyon si Leo Gardosi. Ambot kung may activity da sa Don Salvador sa Kalikalihan Festival nila. Tiwai ko rin may social distancing. Gani man, siling niya invited ka diri sa amon sa Don Salvador katapusan nga adlaw sang amon Kalikalihan Festival. Subong adlaw. Subong adlaw. Karon sa gabi ko highlights di mang kalit ato Kali ka puti. Sige lang, padayon lang da, sir. Enjoy lang da. Enjoy lang da. Bisan way lang ta kuan sa mga plaza naton basta sa inyo lang nga mga areas da ro enjoy lang Health protocol importante da. Ano mo na tirada. Si paring Ruel sa Roma ga monitor man sa Proc Islao Parekoy. Pamati Ang imo manok to Kasi naglulupad na to lang. Ayo di porma. De Pebrero na ta, buwan sa semana, Valentine's Day na ta, pang manok yun, huwag ikatupa, no? Alam ba? Huwag kita. Hindi amo. So kay Mirian Miranda, malang pagpamatin day Mirian. Baka damo sa ila. Miranda, damo sila. Parami na sila, no? Kay Alin Loe Himotia, no? Araman. Nga monitor. Ate, very good. Alahot na niyo. Biraha. Kay wala kaya. Ayo di porma. Wala chance Chance sa bunga ba si Buas, no? Pero po sa Surex siya madayon na ang ginatawag nga Peace Covenant. Peace Covenant signing pero virtual. Amo ni ang ginkaisahan na lang. Paano na niya pa pirmahon ng mga candidates man? Actually, tatlo ni ka, tatlo, apat ni ka mga lugar ang hiwatan sang Peace Covenant signing. Ang grupo Asenso, no? Asenso Bacolod. Diri ni sila Action Rex na butang sa ila mismo headquarters sa Barangay Bilamonte. Sa tanan. Ang grupo Progreso ni Mayor Bing Leonardia ari sa New Government Center. Hindi lang na sila guro magkitay nga duwa. Hindi ka. Balibad lang na. Hindi kaya mo na virtual gani. Hindi ka Ako magkitay, pangilayay lang ka mga duwa. Ate, wala kaya ang number one di ka concern man guro sa PCPO pagtanaw Action Rex. Ang health protocol, no? Pwede lang na sila pa. Ang taron, isa ka dupa, dua ka dupa, tatlo ka dupa sang pulista. I don't know kung makontrol pa na. Plus, ang kapagiti, ang ina-support, tigil Action Rex Why na yung mga supporter siya. Muna ginalikawan. Amo na ginalikawan sa atong kapulisan. Hindi lang na sila magkitay nga duwa. Magbaha. Ayo di porma. Magbaha ang supporter sa mga both parties. Kay ang mga ang mga independent candidates siya dili na mataboy ang permahanay sa roof deck sang headquarters sang Bacolod City Police Office. Action Rex to amo ning mga lugar nga kag venue nga natalana nga dira mga tipon ang tagsa ka mga partido or kandidato sa nagkaralaing lugar diri sa mga syudad sang Bacolod Action Rex, no? Papatian ta parayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir may angon sa sininga balita. May covenant signing kami buwas virtually kaya hindi naman manigal kasakop man ang aton nga mga kandidato. But tomorrow, diri man lang kami sa sa conference room ang iban dito man sa ila respective na lugar. May mga type man tang pilamahan nila, no? Apat dito sa kapilok in separate areas. Sa tiyak na group dito man sa may Lasal, ang isa diri man sa may DC, ang isa diri man sa may Ropet, sa Bacolod Police. Kaya kami diri lang sa amon nga conference room sa So, ano sir ang ginaayo mo kang expect mo ni sila sa ila, sir? Considering we will be signing of this covenant, siguro we will cooperate with the COMELEC officers as regards to the peaceful conduct of our election.
elections. May sir i-appeal sa ila, especially sa mga supporter nila, Colonel? Yes, so sa mga supporters naman, kasi kanina lapit na itong election sa natong national, local, bata, tanan na, nakasabay by the COMELEC regulations, no, di ka mag-violate para maging peaceful, safe, and orderly ang atong conduct ng elections. Action Rex, si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Action Eric Magbano Nagasiling, mga kaksyon sa di kapangabahin sa Pinas, labuton ka sa amabalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3 anay. Sa balita ni Aksyon Rex sa Ilohan, tanay nga ito sining mga out of town on standby. Si Aksyon Roger Gotib, inimay kang tanan sa syudad sang Sagay. Apat ka mga mangingisda arestado bangod sa illegal fishing, motor bangka, kag mga kagamitan, gin-confiscate sang mga otoridad. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, apataran ka mga persona ang ginpagnakop bangod din sila na patigay sa illegal fishing sa bahinsang Sagay Marine Reserve. Ang violation sa Republic Act 9106 ang Sagay Marine Reserve Law. Mga alas 2 imidya takna sang hapon kahapon ginpatigayon ang Seaboard Patrol sa mga katapos ng bantay dagat kag sumugman kapulisan sa dalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Gindakop ang isa ka boat captain nga ginkilala kay Jerry Mahilom Iluna, 50 anyos sa edad, kag residente sa Sitio Dukol-Dukol, Barangay Himugan, Baybay. Ang iya sining nga crew nga ginkilala kay Franco Sicora Toridad, 28 anyos, kag residente man sa Barangay Tigluigan, Ciudad San Cadiz. Pero sa report, hindi sila ang nadakpan ko tundiak na panagat sa dumilian nga lugar kag gina-preserbar sa Ciudad San Sagay, kag ginisya ang violation sa City Ordinance, Municipal Ordinance number 5, Section 11, kag ini nga duha ang gin-arestar, gin-confiscate ang ila sining nga pump boat nga may ara nga makina nga 4DR5, ang ila sining duha ka set sang fishnet, kag ang isda nga ila nakuha nga galambot na more or less mga 25 kilos, kag tuno sa report mga 161,500 pesos ang bili sa mga kagamitan nga gin-recover sa kapulisan kag bantay dagat halin sa ila. Ginakop man alas 4 pasadong takna sa hapon kahapon sa amuman nga violation kag sa amuman nga lugar. Ang isa pagid kasakayan nga ginamand ini ni Rinaldo Chudoso y Franco, boat captain kag 40 anyos sa edad, residente ini sang Punta Cabahog, Barangay Zone 6, Ciudad San Cadiz. Ang isa ya pagid kaupod nga ginakabing nga crew na si Michael Juliasa, 41 anyos sa edad, residente man sang Barangay Zone 6. Pero sa report sa pareho nga violation, ini sila ang gindakop kag gin-confiscate man ang ila sini nga pump boat nga may makina nga 4DR5, 35 kilos nga more or less kuha nilang isda kaya duha ka set ng fishnet ayara karon sa custody sang bantay dagat kag kapulisan. Ini sila ang pagapasakaan sang kaso sa pagbayular sining Marine Reserve Law nga sa diin karon nga adlaw igapatigay ng inquest proceeding batok sa apat tanan ka mga suspect. Report gikan sa Ciudad San Sagay sa aton mga ka-aksyon sa diin man kamo sa Pinas, lambuton kamo sa kamon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib nga report sa Bacolod Aksyon
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Gotib sa iluwantang unang distrito sa bahin naman sang syudad sa San Carlos. Kaso nga pagbayolar sang Republic Act ng 9165 ukon pagupot sang illegal nga droga, ginapreparar na batok sa 3 ka mga suspect, mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Yes, Action Rex, ginaprepara na ang kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 batok sa 3 ka mga suspetsado karon nga adlaw. Matapos nga ini sila ang nadakpan nga nagahupot sang illegal nga droga. Sa isa ka baybas nga ginkasa sang kapulisan sa siyudad sang San Carlos, natigayon nga madakpan ang 3 tanan ka mga suspetsado nga ginkilala sanday, Jofel Bacalya, 40 anyos ka ginakabig nga street level individual nga isa sa nangin na subjects ang baybas ang kapulisan. Kaupod ni Jofel na dakpan man sanday Ryan Española, 32 anyos, kag Ili Interreno, 39 anyos, Lunsay Pumuloyo, sang Magsaysay Street, Caballero Subdivision, Barangay 2, Ciudad, sang San Carlos. Ang nasambit nga operasyon Action Rex ang ginpamunuan naman ni Police Lieutenant Colonel Jesus Amisahon Jr. kag Police Lieutenant Rodney Serona kagabi las 7:38 Pebrero 8 sa nasambit nga lugar. Nakuha sa posisyon kag kontrol sa mga suspetsado ang 18 tanan kasasi nga ginadudaan siya buong nga nagabugat sang 3 ka gramo nga nagabalor sang 20,400 pesos. Samtang 780 pesos nga binta sa droga kag 1,100 pesos nga gingamit bilang buy-bus money. Kagang iban pa nga mga drug paraphernalias. Samtang ginpahayag naman ni Police Staff Sergeant Archie Alfahora in charge sa mga kaso, sunod sa iya madugay na nga nagagamit sa illegal nga droga ang mga suspetsado ilabi na si Jofel nga gintukhang sa tuig 2016 tungod sa paggamit sang illegal nga droga. Antes pa man nadakpan sa kapulisan si Jofel nga nagagamit sa karon, siya na ang nagabaligya sang illegal nga droga. Sa karon, padayon ang pag-imbestiga sa kapulisan kundi nalin ang illegal nga droga nga ginabaligya ni Bacalya. Ang mga suspetsado Action Rex ang nahunong sa karon sa custodial facility sa San Carlos Police Station. Alan diri sa siyudad sa San Carlos, ka-aksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Akson Nelson Patinio sa mga kaaksyon ta balukang constipation problema gid nimo. Sa tamang serbisyo. Sige mga kaaksyon, daligid lang standby ay manumbalik kita sa iban pang mga talulupang doon nga mga informasyon. Daligid lang mga kaaksyon, standby. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat pumansak ka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Nami pata ni pangalagad sa aton sining nga mga kaaksyon galing kay ang oras ta hindi na magtugot pa na may oras pa man pero hindi na magtugot pa nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sining nga portion mapag-goodbye na ako kita-kits kita buwas mga kaaksyon diri sa Aksyon BBB. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat.